Treñas nagpanguna sa survey sang top city mayor sa Western Visayas. Kadungganan, ginkalipay sang alkalde. Dako gid ang kalipay ni Mayor Jerry Treñas matapos siya ang nagpanguna sa survey sang top city mayor sa bug-os nga Western Visayas. Para sa alkalde, dako nga kadalagan nga makita kag mabatyagan sang mga Ilonggo ang iya ginaubra kaupod ang Iloilo City Government. Ang paguswag sang syudad ang resulta sang maayo nga liderato kag kooperasyon sang mga pumuluyo. Nagpasalig man siya nga padayunon ang paghatag sang maayo nga serbisyo para ma-level up ang syudad pinaagi sa mga programa sa idalom sang Wheels for Sustainable Development. Kalakip sa kadalagan ni Mayor Treñas ang suporta gikan sa Iloilo City Council kag mga matutom nga empleyado sang syudad. Bangod sa kooperasyon sang tagsa-tagsa, mas mahapos karon nga mapalabot ang mga serbisyo ilabi na sa mga barangay sang syudad. Nagapasalamat man ang alkalde bangod sang suporta nga ginpakita sa mga Ilonggo, lakip ang nagkalain-lain nga sektor rason sang kadalagan sang Iloilo City. Base sa survey nga ginpagwa sang RP Mission and Development Foundation Incorporated o kun RPMD, nagpanguna si Mayor Treñas sang Iloilo City, kaupod si Bacolod City Albi Benitez sa mga top city mayor sa Western Visayas. Hiyara naman sa ikaduha nga pwesto si Rojas City Mayor Ronnie Dadivas kag ikatatlo naman si Mayor Javi Benitez sang Victoria City. Nakasulod man sa listahan ng iban pa nga mga alkalde sa Rehiyon 6, kaangay sang nagikan sa Negros kag Pasig City. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.